Sa number 2, ginsaylo na sa payag sang Kapag-on Village sa Barangay Napoles sa Bago City ang 22 ka mga internally displaced families Lunes sang aga. Ang 22 ka pamilya o kung 80 ka mga individual ang gikan sa Regional Evacuation Center sa Barangay Lagasan sa Bago City. Sila mga pumuluyo sang Purok Manukan sa Barangay Ilihan kag gin-evacuate bangod sakop na sila sang 6-kilometer danger zone sang bulkan Kanlaon. Ginpahamtang sang syudad sang Bago ang payag sang Kapag-on sa 7-hectare property sini sa Napoles para magserbe nga temporary resettlement site sa mga apektado nga pumuluyo sini kasunod sang paglupok sang bulkan Kanlaon sadtong Disyembre sang nagligad nga tuig. Tigaylo sang modular tents gin pagkamaayo sang lokal nga panguluhan nga gamito ng modernized nipa huts o kuno mga bahay kubo bangod sang sustainability sini. Tubtub sa karon nagapabiling sa alert level 3 ang bulkan kag hindi pa mapatod kung saan o mahatagan sang clearance ang mga gin-evacuate sa pagbalik sa ilatag sa mga tuluyan. Kag sa number 1, masobra sa 3 ka oras nga nagbuga sang abo Lunes sang hapon ang bulkan Kanlaon. Makapilaman ka beses nga nagbuga ini subong nga adlaw. Ashfall kag sulfuric smell na eksperyensyahan. Ginsiling ni Marie Andeline Kinsha, ang resident volcanologist sa Kanlaon Observatory sa La Carlota City, nga nagsugod ang pagbuga sang abo las 3:24 sang hapon kag naglawig ini tubtub alas 6:45 sang gabi. Sa ilang nga monitoring report may pagtupa sang abo kon ashfall sa pila ka mga lugar sa Bago City, La Carlota City kag La Castellana. Manipiso kon less than 1 millimeter ang na-monitor nga ashfall. Kay nasang aga makapila naman nga pagbuga sang abo sang bulkan Kanlaon ang na-record sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Suno kay Kinsha, antes sang Lunes, Sabado ang pinakaulihi nga pagbuga sang abo sang bulkan. Sa gin-release nga report sang PHIVOLCS nga petsahan Abril 1, may 23 ka volcanic earthquakes ang na-report sa Kanlaon. Lakip na diri ang volcanic tremor nga naglawig sang 7 minutos. 2,758 naman ka tonelada ang sulfur dioxide flux sa Marso 31 kag 1,500 meters ang plume ini ang madamol. Nagapabili naman ang ground deformation. Sulfuric smell as pag-ang, hantalan na kabagnaan ng panganggan. Okay. Sa may kanan, sa may Castellana area, ang may reported na sulfuric smell. Sa Bago City, Barangay Binubuhan, Purok Orchid, Barangay Binubuhan, Barangay Ilihan, Maaw, and Mailum. Usually, dati ma'am, if may ashfall, syempre kita nga na-experience, may dala na siya nga, baho na siya asupre. Okay. Sa La Carlota, ma'am, ano ni nga barangay, ma'am? City Gintigan, Barangay Araal, ang magiging activity sa ating nga bulkan at this point, usually, siyang some point kung mabaskog yung iyang degasni and then ma-plug na naman ang iyang conduit and ma-release na naman siya sang ash. So, ini siya ang nagiging parang mga activities